Bantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat ba yung gabi, kamusta naman mga palaga na bantag para Mati Region Wide, mga palaga kita sa nabilin isa ka oras. 13 minutos karon nga adlaw, Miyerkules, Petsa 9. Sa gihapon nagapabilin kita sa bulan sang Nobyembre, sa aton sini nga Christmas countdown, 46 dias na nga nabilin. Kabagabot na ang adlaw sang Pasko, may nabilin pa kita nga bali 53 dias. Magabulag na sa ato ng tuig 2022. Liwat naton nga abi-abihon ang pagsulod sang bagong tuig sa 2023. Miyerkules naman nga edisyon sa inyo siring nga palatuntunan sa kinanda. Liwat naman naton nga manging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton siring nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sa kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sa matag dulungan oras sa kagabiyon ng aton sa patrol kay na panagalambiyong sa pinakabahin sang probinsya. Dakbanwa sa Bacolod, ato naman liwat gabantayan, ato naman liwat nga himulsuham, amat-amat naman nga pagdalom sang kabihon, anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pag Miyerkules nga edisyon sa inyong palatuntunan, mangin kabuylog nato ng puwersa aksyon Eden Abuso. Back to back sa aton nga piloto aksyon Papang Nixon Tahom. Ato mga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal, sa balita international, just in report, flash report, breaking news. Sa Miyerkules naton sa nga pagpangalagad buylog naton ang puwersa sa News Center, Aksyon ang Defensor, Lisay. Opdama kita sa aton sa nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert, Christian James Binaras. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyong sinialagad,
sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin isa ka oras. Napulo ka minutos nga pagpangalagab diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa aton sining nga mga suki katag panamati nga nagasunod sa sining programa kada gabi, ang inyo sining nga mga greetings palihog lang indi gid tama kalawig kag palihog ting banyo ang pagpadala sa inyo sining nga greetings. Hindi lapta-lapta ha. Ting banyo parang ang pagbasa ta isa-isa. Kag makwanta, maubos tang inyong nga mga greetings kati kabalo ko gahulat-hulat man nga tamyawon ninyo mo. Ang inyong mga tupad balayda, mga kasilingan nyo, mga pamilya nyo, na nag-upod man kada gabi, pagi sa sining inyo, palatuntunan. Sa aton sining mga Facebook lovers, na nag-monitor kada gabi sining aton palatuntunan, palihog lang ha, like kag share, para everybody happy! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa nagataya sa STL, ati kabalo ko nagahulat-hulat man kamo nga i-recap naton ang first kag second kag the last third draw sang STL. Sa wala nakapamati kay nasang resulta halin sa first draw, sa second draw, pakadto sa third draw. I-recap ta na karon. Ilabi na gid sa mga nagataya sa loto nga nagapasimpalad nga mangin milyonaryo 655 kag 645 karon nga resulta aton lawagon base isa kamo sa mangin milyonaryo. Manayanayang lakas ang panahon karon nga kagabihon pero nakasiplat ko nakatangla ko dali sa kalingitan do party Northern Negros do sako ang pangilataw. Kasi kung may mga porsyon da syudad o Banwa sa Northern Negros nga nagabunok ang ulanda, dodra ang pangila isang kilat sa inyo nga porsyon. Abi pa batya ka mo di ko nagaulanda sa inyo sa Northern Negros. Although nga mapaang ang aton sa nga kagabihon, no? Bo na enjoy ginakon ang pag lantaw sang basketball karong gabi. Na-enjoy ko gid kay nga yang kontra Puerto Cabacod kontra sang Action Radio team sa basketball ba makahalawat-hawat man nga bahin ba sa nabilin nga 4 ka segundos siguro mga more or less siguro mga 10 seconds nga nabilin abansi ang kontra mo half shot 10 seconds ha. Half shot ang abansi sa kontra. Sang bula na sang Action Radio, napasulod ang bula sa ring. Nagabansi naman ang Action Radio half shot. Ti ang nabilin 4 seconds na lang ang abansi sang Action Radio sa kontra. Ang hampang do or die mo. Do or die ang hampang. Ti ang nabilin sa hampang sa last quarter 4 seconds abansi ang Action Radio half shot ang bula yes ang kontra 4 seconds ha ang bula yes ang kontra ti medyo kahalawat-hawat kiti kumpasudlan sang kontra sila naman ang abansi half shot nano nga di malas ang kontra nga nag double dribble ang dalagan sa isa ka team sa kontra kundi nag-call ang referee double.
1 second sa nabilin. Teka bansi sa Action Radio, upset ha. 1 second sa nabilin. Ate, hug tanay pa. Igo lang ka na buyan sa kontra ang bula. 1 second, tigutugay, nagbagting ang ring eh. Idaog, in short, ang Action Radio, half shot. 62 ang Action Radio, 61 ang kontra. Ay, puwerte mo. Sa first, second, third quarter, sa first, second nga quarter, nag-abansi. Ay, way ka nag-abansi ang kontra mo sa first, second, third. Nakabawi lang kontra sa fourth quarter. Amo to nga nakabansi sila. Amo na siling ko bala nga amo nagtawag nga team effort. Basta ang tanan magbinuligay kag hindi lang magsiliblan nila nga magbinuaya. Ati amo na siling ko nga way sang imposible. Wala sang imposible, tanan posible. Wala ko ganun sa last quarter, sa na remaining pila ka mga segundos, wala ko nagtanaw. Wala ko katanaw score. Pamangkot lang ko sa kara ko sa gwa mo. Pamangkot lang ko sulod, di ko sinabansi. Action Radio, muni muna. So, daw, sige ngampang. Nagabansi ang kontra, nabadbad pa sa kontra, nabansi namon nga pila. Mga pulo, nabadbad nila. Hasta nga sa pila ka mga remaining minutes sa last quarter na sustain siyang kontra nga bansin nila. Kuti muna sila yung ang bula, bilog mo. Kaya ito makitaan mo mula sa team sa Action Radio nga gigil. Plus nagaguro kasama man ang gutom na gutom. While abot sang kainit sang court. So, hindi kasarang ang electric pan. Ati nag-ugyon ang mayo nga panahon sa Action Radio, nagdaog in short Action Radio sa kontra. Dorday mo. Kung mapirding Action Radio, hindi nakasulod sa final. Kung magdaog ang kontra, hindi kasulod sa final ng Action Radio eh. Kung magdaog ang Action Radio sa kontra, makasulod ang Action Radio sa final. Waigid kalabuy na ang kontra. In short, nakasulot ang Action Radio sa final. Ang isa to sa nagpadaog, ang cheering squad sa Action Radio, kumplito mong Action Jan Diaz, Action Boy Duran, Action Alvin Graba, Ara Manco, Ara si SM, Ara si Action Durel, Ara si Action Eden, Ara si Action Miles, si Action Marnie, full force ang Action Radio mong. Di pagkatapos program ni Action Art, nag-apas naman to sila ni Marie Babes. Tayo bigyan mga gamay lang guro. Tapos na man, pag-abot ni Action Art kag ni Marie Babes, sa wari pag ni Action Art, pag-abot ni Action Art, di why na, daog ng Action Radio, half shot ang abansi. Ay, puwerte mo. Nakulbaan ko to kay may isa to ka-team naton sa Action nga hindi ka bangon, siyempre, ang ginatawag lang cramp. Action Cristiano. Nablang biringon ka, no? Biringon. O ang last to nga ginbiring, si Toto Kwan, Gister Sangko. Abi ko na ligto kinang ang iyang akuan mo, iyang TL Black, purti kitang singgit, sagit, kasakit. Kung ini hilot ginang sintensyas ni, ay, may mga nakatindog sa Toto Gister Sangko, purti ginkuan lang, alalayan ginakwat sang mga kopdahanan niya kay papungkos pulungguan kay purti guro ang kuan ang cramp para sa iya sining kuan nga yatil nang mabiring ka bala nang may baboy ro sila nila ay isa pa kasakit-sakit na kagikos na mo terus Toto Gister na bali nga sos gin cramp gali gin baboy sang tiyamak mang tumbo Toto Gister purti man. Si Action JM ga haboy man tres galing kay hindi kay magsulod sa ring gaawas sa gawas ang bula sa ring. Ang ngayon gali si Action JM bike magaboy tres sa side para bala sa side throw sang ring. Pag
gidya ng tadlong gidya galing kay gabato ang ring sa bula mo. Tigawas ang bula in short eh. Di na way panakampang si Kwan, si Kampaner kag si Graba. Section Alvin Graba sigurado kung nadulaan gito tingog halaka singgitan hasta si Action dyan na si Taan pa sang referee nya pa igay kada kay basi madalasak. Excited man ang bata sang cheering nga sa team sa Action Radio mo wa sa kabalo gali ara sa sulod sang court nagliya. Ay puwerte mong kasadya sang kwam. Ginawa ko na nga silikubo kabay pa nga hindi anay magabot ang night patrol. Di timing gid tapos guro mga 9:15. Diyan mo to naging aga ko di nga makabalik iti sigurado kung ma-blow out gito si Kwan. Si station manager sa mga team sa Action Radio. Ti ang ilang team manager kadaan si Action Rex mo. Sino pa gito upo ni Action Rex? May iban nga mga Action Radio team nga why na gini pasulod kay ang kontra kadaan siguro istaman mo. Di man mapaperdi vlog paniguro man katay balo man sila nga ang team sa Action Radio mabulubaks ko gid man mo. Why pa kanay kampang to Torrens Duran eh. Bata pa Action Boy Duran. Sa Action Boy tumong-tumong. Ti injured si Kwanto Torrens Duran. Di ko si James kung basket. Naga-basket ka man James no? As ikaw basket ka man. Sabi ko yung hilig mo biking. Basketball ara amang le. Di ba ka nag-intra sa team sa Action Radio? Kung ato kapag iguro to ti ambot lang numagyan nila. Dason ma-intra kagid kay malantaw ko sa imo pagabus ang bulan. Si GM Bikin maayo gid tadlong gid po in Action GM ha. Balik ito kapila man to sa makabo. Matag-as magtumbo makabataan mo. Katubo-tubo na Action GM mo. Pura bato mo sa Action GM Bikin. Si Ronald dalom to di bla sa Wilros Building de. Maayo nga bata gali pa hampangon ti ina way pa nakampang si Kwan Sidmon Campaner. Kung maka-intra pagigro no gurumagyan nila. Section Alvin may mga nag-intra, nag-cheering squad na lang kami itong duwan Action Alvin eh. Isang Action Radio Bacolod. Again, congratulations Action Radio Bacolod team. Sigurado na sulod na sila sa finals. Do or die ang hampang kinay. Salamat gisang 50 stars ni Madam Jinky Jalagdon. Siya congrats team Action Radio basketball team. Wag kita da Madam. Salamat sa imo sininga. Amo na nga taga 50 stars sa Action Radio team nga nagdaog sa basketball. Pro why pa na final ha. Sigurado ni ang Action Radio team nakasulod na sa final. Ayos. Check tayo nga to sa nga patrol. Kamusta tayo sa Action Idin Abuso? Sa Action Idin Abuso, isa rin isa nagpatigayon sang kuan kinat. Pag-cheer kay na sa team sang Action Radio basketball tournament. Kasadyaw. Basta si SM ga pangkuraw man mo. Ga pamarog. Si Papang Nixon Taho mamuman. Kada habos ang bulat o spiak, kanya kuraw. Ay, puwerte. Si Mrs. Janet Canto, ito man to. Ay, puwerte, no? Isa sa mga nagpadaog sa Action Radio team, isa sa mga na-cheering squad, si Action Idin Abuso, gid. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Ari sa Action Idin Abuso, sa patrol, Action Idente, din ang blowout, tapos kami. Relievo ko po at kay napaos ko. Din ka mo subong? Yes! Go, GNG! Ara ka mo sa GNG subong? Yes! Ti mahuya si SM nga hindi mag-blowout na? Matik na yara tayo. Matik Siyempre, na. wala kaya mga cheerleader to. Tapos ang ARB, ano tayo, GNG. Matik na Ay, yun. puwerte, no? Bili ba?
Yes, sadya gid action Eric basta mga amo mo nila mga ano, kompleto, wala kompleto, strikado. Ang support, gani. go lang ng go. Ikaw binaglakap ka dayon mo. Di kayo may obligasyon, di kayo wala, gura, raman ko da. Ha? Ha? Akon may obligasyon, ara man ko da. Oh, janay ka, kito na utod linya mo da. Janay ka, nautod ang linya, actually di na buso kay subong arasa sa Action Radio Team nakaupod, nagsubaybay gid halin to sa basketball court, pakadto sa ginakan-an subong ti G&G ang kwani. Utod na lang ko kay. Ang tupa, actually din. Tamba ko gid na utod na lang ko. Gani, oo. Sobrahan ka kalipay, galing kay importante mo gina actually nagpadaog ko sa Action Boy Duran mo. Gabi gina pang hakwat sila ng mga bench kigin. Gani, oo. Habali akong maperde ko, no? Pakatagin na ng mga TF, ya. Pila nang nabilin ka mo. Nakaduta na sa inyo nga player, oh? Yes, bala. Butag na tanan niya kompleto. Ikaw lang niwala. Atong tanan, ara da? Yes! Ate, very good, very good. At ang manager, ang vice manager, ang cheerleader. Abaw. Ara kompleto. Kita na niya. Kompleto, Ricardo, siya. Yes, pero importante, ya. Subong, manager sa cheerers, pag ito no ara. Ba, manager sa series. Manager sa cheerers. Ready. Sino na? Si Action Boy, eh. Pero kada mo kagina, wala sa salakyan. Nauna na di saya. Ay, ibang nga player, di na daw, na daw. Ready sila. Pala nago di sila. Kita ko din sa CCTV, o doon kadutan na sa player da. Gina-monitor yun ito, di gali. O, CCTV. Player of the game. Di na ito sabi ko, action na Eric, mag-situational report. Interview ito mo lang ang MVP, di na ito MVP. Sige. Live action Radio Bacolod. Siya lang MVP. Arisaw. Palidanay. Lakpa! Charot! Pumatiyan mo na. Alam, sinari ko pumatita. Sir, sinaganigalan ta? James Galanza, James Galanza. Pilang edad? 25. May nobya. Nangyaralin ko. May, may live tapos na. Charot lang. Joke lang, Karyo. Sabi ko, sabi ko kayo ba, ito scholarship, offer ko ito scholarship. Nga ikaw. Pero tingnan mo sa experience nyo sa Hampang Kagina. Okay lang. Ano ni after ni sang do or die game nyo to Kagina, no? Ano ni dayon ang matabo sa inyo nga Hampang? May next level pa? Next pa? Oo. Saan ang next nyo Hampang? Saturday. Wow. Sabado. Sa Saturday. Saturday. Invite na ito ng mga kaksyon, no? Nga ma-intra ka mag-share sa inyo. Oo. Sabi wala na, sinong-sabi mo. Shout out kay Jerek Santo nga. Wow! Perte. Perfect. Congratulations. Action na din? Apo. Action na din? Nakapoy sa naman shout out. Action na din? Then, si Toto Jester, ano daw ay? Dito si Toto Jester. Si Toto Jester, kinanakulbaan ko to siya, kaginan ko, abi ko na bali, isang lao. Wala. Kay Akigan, tsaka rin ni Tita Eva. Gani. Okay lang siya? Wala, okay lang yung tiil. Okay lang tiil, ya. Okay, nakulbaan ko to, ko ba siya na bali, isang lang, ito ko perti itong barikutot, ya. Abi ko gani ko, ano kay Pailo, ta kay Jo Maribuan. Nga ba, tapos, gid. Actually din. Okay, action Erica. Tiari, di kasi nagdatanan. Sir, thank you, gid, and congratulations. Actually din. Yes? Sino to gani yung player nag-free throw, bala nagabansit, half shot? Nag-free throw, kung nagabansit, half shot. Sino to gani kayo na? Shout out sa Eric. Siya tong MVP. Yes. Very good, best very good. player ka na naton. Very good. Sa pag ito nagpadaog, syempre, ito na gini Action JM Bikin. Ba, si Action JM, nag-boytres daw, nag-awas pa? Sige lang, kay importante, ginurasyonan niya to. Gani man. Yes. Nami, kay makita mo Action JM, tawag mo lang nga team effort. Yes, kasi of course, grabe gid ang full support, Genius Director, Action Rex Cantong, station manager, no, na di ba? Interview abi si Rex, anong feeling siya kaya daog ang team, half shot pa? Interview, ano gid saya? Oo, eh. Amalo. Magpunta sa kaysa yung team manager daw. Kaya anong feeling siya kaya na half shot ang abansi lang? Sorry. Action Rex. Isa ka pamate.
Yes. Action Rex, anong feeling mo kay half shot ng Abansita? Oo, gani. Doon ka kulba, ano? Na di boy na san man ah. Oo, gani. Half shot lang action Eric ang banse sang team action. Oo. Oo. Kag nag-contribute man ang tanan nga players ah. Gani. Oo. Kaya naman tabo ng Action Rex dayon kay nakasulot sa championship? Why pa bali may hampang pa sa Sabado kontra Wolf Eye for quarterfinals. Damo the quarterfinals na ka before sang championship. Ay, gali. Wow. May hampang pa isa. Okay. Di ko may hampang pa ta isa, but silingon ko man daog ba tabi, champion na ta? Why pa? Why pa? May isa pagid ka hampangon for championship na first or second. Dati, sige. Okay, very good. Okay, sige. Te Action Rex, bakit anta man ang kuana ang pangabudlay sa kabataan kag team effort kag ginatawag ba Action Rex? Gani, good games kita kay hapsat ang abanse. Pero nagpaninguha gid ang kabataan bisan paano bla, napadaog gid nila. Gani man. Bakod man sang kontra ng Ubi Knights, congrats sa Ubi Knights bisan paano bla. Oo. Kaya ga-expectar mo to sila nga maperdi man ta mo. Oo, dako gid ang ila expectar Oo. Galing kay ang kuno ba anto ka ko to nagda-double dribble tong kontrato base bla? Oo, gani. Kung sa height taban, sige sila katama. Galing kay na di boy, nasa lang to Ang last nga kuha na pag free throw bla. Gani. Kung anong ginapakita sa aton nga team kay karong nga gabi, dapat ipakita din na sa quarterfinals. Oo, gani. Thank you gid sa support sang Action Radio family. Kay aragid halos tanan ang course reporters aragid kay na, including you. Diba kita da? Kag siyempre sa pamuno ni Action na ang station manager tate aragid tanan. Tuduin nyo the order. Tuduin nyo the order. Oo, gani. Nagsama lang na. Gani. Congrats sa team sang Action Radio Bacolod kay SM Nona sa mga kaupdanan tangari din. Hindi ko lang mapaisa-isa pero halos full force gid sila subong, no? Yes. Team 7 kami anay Rex, ito ang mga upon mo to kay naman nga naga-coach man kay naman? Ang upon mo to nga naga-coach mo ba kay naman? Ang naga-coach to ba kay nga mga upon mo man lang assistant coach mo? Sino to kay na? Ang mga upon mo to talaga bulig man coaching? Hindi ko maklaro. Ang upon mo ba nga naga-coaching to ba kay na? Ang taas to? Si Mr. Ted Poblacion at si Mr. Serapin Nasonggayo. Gani. Duwa sila. Oo. Gani. Salamat gid sa ila. Thank you gid gani man Action salamat gid. Isa na ka hagdan ang lakaron ta para sa championship na. Ang importante da ang kooperasyon kag ang kooperasyon sang tanan. Dagang importante ang imugid nga sabat sa panyapon. Ara si Sema, wala problema. Riman si Action Art, si Action Eden, Action Boy Duran, si Action Yani, si Adamail. The complete gid. Si SM, no? Champion. Si Action Eden. Thank you gid sa Imodra. Okay, sige. Basi ko makapas pa kunta karon na kung tapos programa. Sige, Action Eric. Si Action Art na ulihin gid si Action Art. Thank you, good. Okay, sige. Sunod, ano ganyan ba? Tamyaw, ino, saway. Doon ka kapiyan sa aksyon ng sila. Baka namin lang sa istoryana nyo. Araw lang ako sa stasyon. Gani. Sige. Kaya reaction na rin. Balik ka tagal yung mga players para makita mo na sa ano. Okay, pakita sa live. Toto Gistero. Yes, ano sila? Si Toto Gister. Ang best player. Yes, and of course, nga, tondring ang mga cheerers na managers ang cheerer. Kaya mga cheerer. Then. Ari mga, siyempre, mga financial officers. Sila na lang uy, shout out pero sa nagbaya sa iyo. Naman, tiyo
Swerte, nagkasadya swerte. lang Gani, Nagkasadya lang Action Eric. Pero tayo mo na congratulations, Liwat. Sa Team Action Radyo Bacolod. Pero ti pagpakadto din mo na Action Eric, tauhay ng dalanon. Yes. Ang aton sininga kalangitan, daw katauhay man. Pero te kasanag sang aton sininga Boss bulan. Toto Wala Gister, indication. Wala indication nga mag-ulan. Importante nga maano gina. 1, 2, 3, sila na na. Ready! Perfect! Ano na iya? Swerte, te. Dire ka lang nakita nga sa Bacolod na hampa pero itong NBA. Yabangan tala. Makuha mga cheerleaders. Patugin ka po. Higig ko pala sa tiyog-tiyog. Oh, gani man. Si kami Action Alvin, ganun na paos na to. Action Alvin na paos na. Gani. Si Action Alvin. Mag-report na sa kasagahawag naman na tingog. Matulog pa man sa. Correct. Importante hindi lang maulanan kay pagpakadto din mo na Action Eric actually nagulan nagtulot talit gawa. Pero subong daw wala naman tauhay naman kagati syempre mga ka-action naton nga iban nagayngagaw naman puli sa ila tagsa ka mga puloy-an. Importante nahinay lang yun sa dalanon. Yes. Makuan gid hinay lang para makalambot sa inyo sini nga destinasyon, no? Sa liwat, no, congratulations sa tanan. Kag na-notice sa Action Eric, kadamo gyapon sa mga tao, wala nga nabudlayan magsakay. Kay samtang nga nagagabi, gajutay, pagit ang mga jeep, nga tapos nagagrahe na bala, wala labot, daan nga kulang ang jeep nga nagabiyahe sa bilog nga adlaw. Pagkagabi, pagit temprano, gagrahe, ti ang iban nga mga ka-action naton, gakwa na, gayawan hulap, ti iban, wala choice, gabayad mahal sa tricycle, sa e-bike, sa tricycle para kapuli. Galing kay ti subong amat naman nakagintagaan to sila 15 days na para kabiyahe sila kay para may salakyan na naton sini nga mga ka-action ng kauturan. After sinabala naman ni naton after 15 days ko na naman matabo sa mga POJ drivers ang mga traditional yang jeepney kay ti kalabanan subong nga may prangkisa kag dokumento amo ini mga modernized jeepney Action Eric. So alright, kaya rin ang aton nga panyapon. Wow, very good. Tamak development na nai makita mo manda sa imo sininga monitor sa CCTV. So what? Thank you so much kay Ma'am Nona, kag of course kay Action Eric, na live diri gyapon sa GND of course. So po ang Team ARB Action TV na mo. So una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. The best naman sa Action Eden. Believe Toto Gister Sangko pa-cute-cute sa live video ni Action Eden Abuso. Sige. Stamak development na sa team sang Action Radyo Bacolod. Bawi lang ka mo sa kaon. Kabalo ko, way labot sang kakapoy. Gasamo man ang kaginot sang aton to nga ginhampangan. Ti ang gutom gidi. Dala man lang ka mo makabawi-bawi sa pagkaon, no? Pagin pusli nyo kay ara na si SM, nagsama lang na. Balikan na lang karon sa Action Eden Abuso sa latipo niya siling mga action balita. Action Radio Philippines Standard Time alas 10 sa 18 na. This time, i-check na mga report na gikan sa itong sinima correspondent. Unang report live gikan sa First District. Area ni Action Luzon Pateño, Tuboso, Calatrava, kag syudad sang San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon radyo. Aksyon radyo. Ari sa Action Luzon Pateño, line number 3 sa report. Son, mga gabi, please come in. Yes, aksyon na rin ka mga gabi daw kamayo gid sang sobong performance ang RB team daw. Oh, gani man hindi ka maghalawat-hawat nga hapshot ng kabansi mo. Mo gali. Ay, sus. Tingala ko daw report si Action Eden daw matyagang ko sa iya daw bansi sa. Ti bansi gid kay isa to sa mga steering squad to mong. Lagi man ko mayara kaya sang chararano. Kagway labot pagbalik, pagpulit kaon na kundi do nagbaskog pag Action Eden. Oo, mo gani man. Tiyo gabaha tong player sa GNG. Oo, mo gani. Hindi man sa makabawi mo stamak development.
O, ti daw mayo gina. Oh. Mayo gina nga performance ang RB team. Gani. Yung lagi tada. Ara, kunara ka digor to, pwede ka man to ka interest sa kuano kinagamot to. Daw, ikaw giguro to ang ipang ano guro. Ay, hindi kaya to gito sa manager kay naglantay kami ng manager mong para daw mura support ng Blas Kabataan. Daw kamayo ba? Oh, ti kompleto gid Boy Durant, Art Ayupon, Alvin Graba, Ati ato git sila. Dorel Cabato, Eden Abuso, tanan, Siliani, ato to tanan. O nagtabo na lang to sa Genji. Ay, hindi. Alagi niya pag-start sa kampang. Aba? Oo, hasta fourth quarter, aragi niya eh. Daw kamayo, tingala Ti, ko nga. ginawa ko mga gani, kahambang ko hindi lang na tapos lang tanang fourth quarter. Natapos kitang fourth quarter, tapos ko tinagabot sa Aksyon Radio. Di, congrats. Half shot ka makalawat-awat Aksyon Nerson mo. Diga, Ti mayo mga na. amak mo nga ti half shot ang abansin sa Aksyon Radio, ang bula sa 4 seconds, iya sang kontra. Ti kon gamay lang to nga ligdas kag na di malasan ta kundi abansin man ang kontra half shot. Daw mayo. O galing Daw kay kondisyon, ginkol sa 4 seconds nga nabilin sa fourth quarter ginkol sang referee double dribble mong. Ti galalain ang kontra eh. Ti mga 1 second na lang bilin na yon. Ano na for championship na na? Ay hindi pa. Butchering ko nakasigurado na nga nakasulod sa finals. Ina yang mayo gid. No. Okay na sigurado na gid na. Tamo gina basta ginatawag lang nga team effort. Correct. Labi na gid ko ng cheering squad mo, Eden Abuso. Oo, mga rara girls dan si Mga rara girls dan, Eden Abuso, si Wala Dorel. sila ginakapoy. Si Dorel Cabato. Boy Duran, abaw. Si pare-parid boy kinatuga wasga silosinya sa mga kamot kinamo. Daw gina-imagine ko daw kamo lang guro gagahod. Gaod gani. Tiyang kontrato gagahod man kati gapang barog man mang baroganay mo. Matyaga guro to hindi na mo ginasigitan. ang callback ang excitement blag ga sa lamo mong. Wala nga na hindi mo maintindihan Ay, minsan mo na sus. naging singgit mo bla. Gani. Kung pabor sa pego, kung pabor sa imo. No. Importante na nga team may score daog. Half shot lang galing. Sino may kaso mas daog? Importante numero mo daog bahala na dahil ko na noon Ang score 61-62 mo. Kahabi ba? Werte mo. Daw bantayan ay mayo ba? Bantayan ti si Pablo per seconds na bilang bulas ang kontrata kung mga pigaw-pigaw tong depensa mo per seconds na sa mga NBA na kuha pa na mong nang importante pa na sila yung tag-apat ka segundos. Ito gawat-awat ka, may tikit pa, may tipa ka, may singit-singit, may tumbo-tumbo ka pa mo. Kinanglan ang depensa mo na hindi ka commit foul mong. Titikin ang kontra na gurugin kordam nalipat sa double dribble sa Hindi siya mga kordam na sa kagahod. Sa kagahod kag sa kulba man eh. Ayo. So, championship ba? Gani. Sadya. Sige Kasi maka-witness na pilakadlaw sa mga hampang bla. Nami pagkagani ko ni kayo hampang pagkagani kami enjoy pagkagani guro ya. Guro yung waterboy na lago. Ha? Ayo di purma. Gusto ko Natag na lang ko yung tubig. Guro, mas may papel pa ko. Kag sa magdagan ko daw si Mambas na ako, gandalaga ng drama. Wana tadaya persa kakusok aksyon na Nelson. Ang ato niya mga cheering squad na lang ta. Kuan taya waterboy na nata ka mag cheering squad okay na natada. Plakpak na lang ta. Na. Papel tada. Ayos. Well, anyway, action na rin ang balita gikan diri sa may banwa sang Galatraba, isa ka persona ang gindakop sa aton sini nga mga kapulisan base sa warrant of arrest nga ginapagwa sang korte ni presiding judge sang RTC branch 58 sa siyudad sa San Carlos ni sino ni nga judge ni? Nano ni. Ni judge sa Ami. Kung ang judge ka pa mati, mas pa siya nga si judge sakit ko. Si Judge Sirek Ayo. Ginapagawa ni Honorable Judge sa Ami Abiliano sang San Carlos City nga napitsahan sa tong Oktubre 19 sining tuig sa kaso nga 9262 kon bawsi
aksyon na Eric. Ang suspitsado ang gikilala sa kay Rodney Manzano, 33 anyos, soltero kag residente sang sitio Magliliwan, Barangay San Isidro. Ni siya ang gindakop sa pagpamuno man ni pulis Major Lumiain Lidawan, ang hipi sang Calatrava PNP. Ang Korte Aksyon na Eric ang nagpagwaman sang piyansang 74,000 pesos para sa iya sini temporaryo nga kailwayan. Ini sa karon ang detinado sa custodial facility sang Calatrava PNP. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, Kaaksyon yung Nelson Pateño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, salamat kita Aksyon Nelson Pateño reporting live gikan sa 1st District, area sa Tubuso, Calatrava, kag syudad sa San Carlos. Liso naman kita sa ato si Palabatin ang nyari man ang palos ka report ni Aksyon Roger Gutib gikan naman sa Segundo Distrito, area sang Cadiz, Sagay, kag syudad sang Escalante. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, may patrol, field reports. Yari sa Aksyon Nelson, ako si Aksyon Roger Gutib, line number 2 sa report. Aksyon Roger, may gabi, please screen. Yes, Aksyon Eric, maayong gabi kag maayong gabi sa aton mga kaaksyon, mga balita Aksyon Eric ikan diri sa may norte nga bayan sa probinsya sa Negros Occidental, partikularmente sa aton subong namtangal sa siyudad sa Sagay, bago gatupa Aksyon Eric ang ulan kapugtak-pugtak. Tingala ko man nga dugo nagpagilat sa seriya mo kay. Gati nagasak gid ang ulan kadalag ko pag dugay mauntat man. Ba. Dason siling mo daw okay na, pero pag dugay naman katatlon ni kaugnat ang pagtupa sa ulan subong gabi ho. Off and on gali. Pero safety man ding aton sila nga lugar Aksyon Eric kag hindi man ta mabasa bala. Now sa syudad sa Sagay, balita nato kay man kaina ang i-report nato to parte to sa gindakop man nga wanted person isa ka 40 anyos nga babae bala to may kaso nga 12 counts ang estafa. Ang sudasod nga pagpadakop sa mga katapos sa kapulisan syudad sa Sagay labi sa warrant section sa pag-serve sang warrant of arrest. Ala una 20 tak na kay nagindakop ini sa Sitio Pacol, Barangay Tadlong naman ang isa ka lain naman nga kaso kay man kaso ya siniya sang sininga persona Republic Act 9262 kon ang violation against women and children. Sa siling na sa Sitio Pacol, Barangay Tadlong syudad sa Sagay gin-serve ang warrant of arrest nga sa dayon gid pamunuan mismo ni Police Lieutenant Colonel Roberto Yapi Jr. ang acting chief of police sang Sagay City PNP kag upod man ang mga friendly unit kangay sa 6 Office Motor or Mobile Company kag ang Regional Mobile Force Battalion 6 kag Second Platoon nga gipamunuan man ni Captain Jerome Manahan. Ang gindakop diri nga subject sa sining warrant of arrest kilala kay Rinaldo Ricanya Perolino alias Nunoy, 42 anyos sa edad kag residente man sining Sitio Tadlong sa Barangay Tadlong, syudad sang Sagay. Now ang base sa information ini siya ang ginaresto by virtue of warrant of arrest nga violation ini sa section 5 sa Republic Act 9262 nga gin-issue ni Honorable Judge Raymond Joseph Javier, ang executive judge sang RTC Branch 60 sa syudad sa Cadiz, sinakapetsa ini siya sang Pebrero 6 tuig 2017, but silikod mga more or less 5 katuig na, kapin sa 5 katuig na, iya sining nga kaso, nga sining nga panaguan, kay karon siya iya nadakop. Mga 80,000 ka pesos, Aksyon Eric, ang piyansa, nga dapat sining nga iga-piyansa sang akusado, kung matangkod sang temporaryo nga kailwayan. Pero sa karon, di wala pa man siya makapiyansa, nagapabilin ini siya, kaya sa PNP Custodial Facility, sang syudad sang Sagay, Aksyon Eric. So para matultawahay mga lastly may ara Aksyon Eric aksidente mula sa may barangay Magsaysay proper, pero sa likod daw hindi kaya sa power na tonto kay Upperland ito, upper barangay sa syudad ng Cadiz. Iga-follow up na lang ito Aksyon Eric niya kasi bata ko sa nabungguan sa tricycle, dari siya nga nag-ilingaw ang mga ambulance kaya kag police, particular Siglas Dalanon, iramo nagapamangkot sa aton pagtawag na ito sa rescue. Ilagin konfirmar nga may ara nga traffic accident nagluntan, pero sa upper barangay ni sa barangay Magsaysay
siyudad sang Cadiz Action Direct pero why pa naton ma-follow up. Atol na iga follow up Action Direct para nga maparabati man naton ang kadetalye sini sa mga pila ka public affairs programs sang Action Radio Bacolod. Ya ilapit na gid Action Direct kasi prabuton nga Lunes masugod din among night market plat excited ang tanan kining night market sa siyudad sang Cadiz magasugod sa November 14 kag basta din sa mga alas 6 sa gabi hasta alas 6 sa aga damo mga baligyan mga 62 tanan ka mga stools ang gina-approve pagi sa drulat kay damo kay nag-apply. So ang matabo Action Direct nga hasta inaaya sa December 31 ining night market nga butang diri sa amon nga Cadiz City Park Action Direct. So masulusad yan kasi pagkatapos ng December dayon na gid man yang dinagsa 2023 sa ginatapos nga meeting man sa committee sa tong nagligan nga law diri sa may bahin sa ligan nga Martes diri sa may bahin Cadiz Arena ang meeting sa mga opisyalis kag committee Fiesta Committee sining dinagsa 2023 Action Direct. So para man nga madulong nga report balita informasyon gikan diri sa aton nga area of responsibility. Tamiya gyapon da si Major Nelson de la Cruz nga nagapamati gid sa aton karon nga gabi Action Direct kag si amigo Nonoy Manggubat. Report gikan sa siyudad sa Cadiz kag siyudad sa Sagay para sa Action Net Patrol ni sa Action Roger Gutim nga report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, salamat kina Action Radio Good TV ka sa segundo distrito. Action Radio Philippines Standard Time alas 10:31 na. Lito naman kita sa ato si Palamatin this time ang Action Balita nga natipo ni Action BJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action BJ Apasible. La number 1 sa report. Jay, may gabi, please kami. Mayong gabi aksyon na Eric kag saton sinino nga mga ka-aksyon nga nagapamati diri saton sa nga pagpangalagad. So kainas ang hapon nagbubo no ang madamol kag mabaskog nga ulan diri sa may ika-4 nga distrito no partikular diri sa may Banwa sang Pontevedra. So ginbaha kita diri aksyon Eric kag bagugid lang nagsubside ang tubig lakip na no ang pilaiyak ka mga eskwelahan diri no ginabaha man kaina. Aksyon na Eric kang aton sa karon nga report nga madulong kuan siya sunod-sunod ining nga mga operations sang Isabela PNP kag Hinigaran PNP may angot ini sa illegal nga panahor o kun ining Presidential Decree 1602 sa mga wanted persons ini. Ang aton sa unahon sa karon ang sa may bahin sang Banwa sang Hinigaran gin-arestar or gin-aresto ang tatlo ka mga persona nga wanted sa kaso nga paglapas sa Presidential Decree 1602 o kun ining illegal gambling or illegal nga sugal takalas 9:30 sang aga kahapon sa may bahin sang Barangay 3 sa Banwa sang Hinigaran. Ginakilala ang mga akusado sanday Hilario Malo, 59 anyos, kasado, residente sang amuman nga barangay, Teresita Canona, 69 anyos, residente sang barangay Nanunga, kag Armando Manong, 62 anyos, kasado kag taga barangay 1 sa amuman nga Banwa. Sandig sa report sang Hinigaran PNP gindakop sanday Malo, Canona kag Manong sa pagpanguna ni Police Major Clifford Batadhay ang hepe sang nasambit nga istasyon. Ang warrant of arrest sining mga akusado ang naangot sa paglapas sa PD 1602 nga may criminal case number 3177 nga ginpapanaog kag ginpirmahan sadtong Nobyembre 3 kani nga tuig ni Honorable Enrique Maria Santiago Barcelona, ang presiding judge sa Banwa sang Hinigaran. Nagadangat sa tig 15,000 pesos ang ginarekomendar nga piyansa sang korte para sa ilasan ni temporaryo nga kahilwayan. Sa karon ining tatlo ka mga persona ang yara sa may bahin sang custodial facility sang Hinigaran PNP. Sa pihak nga bahin isa man ka persona ang gindakop sa mga otoridad bangot ini ang wanted sa kaso man sa gihapon angot sa paglapas sa Presidential Decree 1602
taknalas sa 7:40 kagabi, Nobyembre 8 sa may bahin naman inisang barangay Kabgab sa Banwasang Isabela. Ginkilalang akusado sa kay Mario Salino, 72 anyos, kasado kag residente sa nasambit nga lugar. Ginpatigayon ang pagdakop sa kay Salino pinaagi sa pagserve sang mandamiento di aresto sini sa gintingob nga puwersa sang Isabela PNP sa pamuno ni Police Captain Joseph Partedas, ang hepe sang istasyon. Yara man ang 3rd Platoon, 2nd Negros Occidental Police Mobile Force Company sa pagpamuno ni Police Senior Master Sergeant Rafael Santa Ana IV, OIC kag ang Provincial Intelligence Unit sang NOCPO sa pagpanguna naman ni Police Major Nes Vargas. Yara man ang 6004th Company, Regional Mobile Force Company Battalion 6 sa pagpanguna naman ni Police Captain John Gamad kag 300 Air Intelligence Support Wing sang Philippine Air Force. Ang ining sining mandamiento di aresto ang naangot sa criminal case number 36-22 nga ginpapanaog sadtong Oktubre 7 sining tuig ni Honorable Maria Lynette Eusebio, ang presiding judge sang Municipal Circuit Trial Court sa may bahin sang Isabela kag Moises Padilla. Nagadangat aksyon Eric sa 30,000 pesos ang ginarekomendar nga piyansang korte para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Sa karon ining akusado ang yara nagkahunong sa may Isabela PNP Custodial Facility. So far, amo ning aton sini natipon nga mga balita nga aton sini madulong para sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. So far, no, medyo malinong mana, way man sa dalagkuan nga mga balita o kun hitabo nga nagluntad diri sa may sur nga bahin sang Negros Occidental. Ginatamyaw ton sa liwat, no, si Ma'am Jinky Dialagdon kag si Ma'am Star Mayo nga nagapamatigid diri sa aton sini nga palatuntunan. At the same time, ang pamilya Lao dira sa may Binalbagan kay pagpuli naton last Sunday nagkahapit kita didto ti nagakuangid, no, nagalanogid ang Aksyon Radyo Bacolod sa ila siniya nga monitor. Balita nagikan sa Banwasang Isabela kag Hinigaran. Ini ang inyo ka-aksyon sa Quinto Distrito. Aksyon VJ Apasible. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinak Sir BJ Pasible gikan sa Quinto Distrito. Aksyon Radyo Palipis na time alas 10:37 na. Antes sa pagbasa naton sa isa nga greetings ato sa nga Facebook Live. I-recap ko na yung resulta sa STL. First draw sa STL kay na 20-25, 20-25. Second draw 11-21, 11-21. Third draw sa STL 35-4, 35-4. Ari naman ang resulta sa Lotto 655 jackpot prize, wala sa may nakakuha 29.7 million pesos. Resulta 655 22 25 1 2 28 41. Suliton ko 22 25 1 2 28 41. Resulta naman sa Lotto 645 jackpot prize, wala sa may nakakuha 8.9 million pesos. Resulta 645 2 34 12, 6, 26, 1. Again, 2, 34, 12, 6, 26, 1. Happy listening kay Madam Gloria Dislati Sumbito and family dira sa Banwasang Valladolid. Scout Ranger sa Binalbagan, good evening. Kay Kagawad Glenn Burgos, dira mayong gabigid. Ang dog show ni Kagawad Glenn Burgos, madayo na sa Domingo, ha? Madayo na sa Domingo sang hapon ang dog show ni Kagawad Glenn Burgos. Kagin pa isol tatwayhan. Nagligad nga Domingo kay ti tungod to sang bagyo bla. Ti ang dog show sa ni Kagawad Glenn Burgos sa Barangay Panokoy madayo na ini sa Domingo. Sa luyag mag-intra dog show 50 pesos ang registration. Sa hindi mag-intra kag sa parada lang kung gusto mo iparada imo siling o ido by registration 20 pesos. Kay makadto man ang inyo registration sa papremyo naton sa dog show sa Domingo sang hapon. Okay?
Tangabay na kag paibaloy na ni kagawad Glenn Burgos. Upod ko sa Barangay Council sang Barangay Panokoy sa papanguna ni Kapitan Yolanda Bibing Noble. Dara sa Kalubang, Banwas ang Ilog, may gabi dira kay Corns Gariando. Kay Lister Ayan Disendario, may gabi dira. Kay Annalyn Laurilia Hisora. Kami ako man dira si Mr. Arthur Jeff Belasor, si Vanessa Cagduak Matmeo, si Mama Lulit kag si Papa Joe Jalagdon, Alma Oligo Noel Amar, MJ Season, pamilya ko dira sa DSB, Barangay Pandanon, from Arizona, USA. Always ka nagamonitor, Madam Jinky Jalagdon. Dira sa Hacienda Lugway, kinatami ako dira si City Soy Gadiana, nga nagapamati gidaling kay Mario Olvido Aquiza. Sa kay PRZ Ginlone, may gabi. Inday Blasa, may gabi ha. Kay John Salomante, kay Suon John Salomante and family, happy listening. Dira sa Victorina Heights, Mansilingan, Bacolod City, haraman si Otay Benedicto. Totoro ni Gordonda, may gabi ha. Dira sa Purok Punao, Zone 5, Talisay City, kapamati masaton si Ayan Celes. Si Nanay Banjilin, sila ni Hulagay, Richard Cagnening Peruelo sa Puro Kaisano, Barangay Alhis, kinatamya ka mo ni Evelyn Sinaon, mayong gabigid, no? Kay Kumarita Rowena Jopinis Baquiano, may gabigid kay Humalumina, raman ka paurok-urok, Martin Aliling, Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family, kay Clean Glenn, Kita-kita, sang Barangay 35, may gabigid, dara sa may crossing Sibud, Siyudad sang Bago, Irenea Cordoba, ginatamyaw kagid ni Erlinda Chitilat, mayong gabigid, no? Pamilya Sardo, solid gid sa Action Radio, congrats Action Radio team, halin kay Lotis, K. Sardo. Toto Noel Amarda, mayong gabigid, kay Manuel Rey Luktugan, laga paurok-urok sa Action Night Patrol, sa kay Sally Auki di Sosa, dira sa may Sambal Age, may gabigid. Ibon Botser sa Germany, ginatamya yung isa nga banal kag anak, amo man ang isa ni pamilya dira sa Banwas sang Morsya. Sa kay Nanay Luz Solinap sang Purok Malipayon, Barangay Sagwa Banwa Valladolid, ginatamya kagid ni Shen Kurt Laos. Sa kay Chay Luz Solinap and family. Lupin, niya congratulations Action Radio team. Amo man si Ermelinda Chitilat, nagapangimulahan man sa Action Radio team. Richard Castro, niya gwapa kay Action din ah. Ay, puerti. Congratulations ERB team. Aling kay Tita Welma Antopina Sugaton. Bobby Munoz, nagapangimulahan man sa Action Radio sang Talisay City. Pamilya Himotea dira sa Sumag, Abada Sky, Gloria Himotea, halin kay Aishi Himotea ang Panamyaw. Mr. and Mrs. Donald Caglea Kabasag and family, happy listening. Dara sa Barangay Alihis, haraman si Boyko Saddam Hussein, ay puerti. Ramon Caglilia Taton, Manino Rimo Caglarita Tampipi, Toto Tampipi sang Gardenville, subdivision dara sa Barangay Tangob, haraman. Sa Puro Cadena de Amor, Handumanan, haraman si Rosaleo de los Reyes, Otay Benedicto, nong may gabi dira sa imo, Otay Benedicto and family. Ginny Solgon and family, kay classmate ko dira Romel Pagsubiron, bayan dira nga pagpaurok-urok, kay Madam Watts Kikay, advance Merry Christmas, and advance Happy New Year. Bayan dira nga pagpaurok-urok. Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion, and the family, dira sa La Carlota, kay Kagawad Peter, May Noble and family, sa Noble family dira sa Eastfield Village. Kay Boss Rex Noble, kag kay JR Noble. Kay kumari ko dira January Santillan and family. Naga-monitor gid kay ihado ko dira kay Toto B kwan PJ. Naga-paurok-urok gid sa Action Night Patrol program. Salamat gid sa sining nga suporta sa Action Radio Bacolod.
Magabalik ang inyo sa patutunan. Pagbalik naton, balik ka report na action na din. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like ay mayara kita na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason singaw na paskinsya ma. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sakay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kamo na. For butaw. Ilikod sa ang kinanglanong kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya mo. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tagbay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter, dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Ihanap ka ng San Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay kong Fritz lang agi kaya nga mo ito. Imunak na mo. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action, madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan.
Okay. Ano message mo sa iba niya nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka makuntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero danay ka,
Ano bala ang kinalain sang TV kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duha ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kagapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tumabagad last kag final stretch sa inyo patuntunan. May gabi dira kay GBL Lontayaw sa syudad sang Himamaylan. Basto to Gister Sangko ho. Nag-kwan pa. Pop up pa din iya sining ngala no. Toto Gister Sangko. Congratulations No worry ko na sa imo pag nakita kung nag-kuriit ka sa tunga sang court, abi ko na bali ang tiil mo kulba mo naton nga. Congratulations to Gister Sangko. Kag sa team sang Aksyon Radyo Bacolod na nagdaog sa basketball. Sige, balikan na to sa Patrol. Final report na Aksyon na Diraboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! May
Patrol Field Report. Yari sa action ni Dinaboso sa balik ka report sa patrol. As then, please come back. Naglambot sa 27,200 pesos nga balor sa ginasuspetson Cebu ano ko naman sa duwa ka separado nga buy-bus operation sa syudad sang Bacolod sinigid lang nga adlaw. Una diri ginaresto si Maria Angelita Hinit, 52 anyos sa buy-bus operation nga ginpatigan sa Police Station 10 +12:52 ang udto Nobyembre 9 sa Lucky Home Subdivision Barangay Handumanan syudad sang Bacolod. Nakuha kay Hinit ang anom ka heat sealed transparent plastic sachet sa ginasuspetson Cebu, balor 6,800 pesos. Sunog kay Police Station 10 Commander Major Richard Pajarito, madugay na gina-surveillance si Hinit nga nagabaligya sang illegal nga droga sa ila barangay, kag nagakuha sang supply sang illegal nga droga sa puro kabugwason sa barangay Mansilingan, apang karon gid lang nadagpan. Sa Pias na bahin, ginaresto naman si Marlon Gomez, 36 anyos sa buy-bus operation sa Police Station 7, las 3:14 sininga hapon sa puro kabugwason, barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod. Nakuha kay Gomez ang apatanan kay steel transparent plastic sachet sa ginasuspetson Cebu, balor 20,400 pesos kag iban pa nga drug paraphernalia. Sunog kay Police Station 7 Commander Captain Elmer Bonilla, ginakabing nga street level individual ining si Gomez kag isa ka-drug surrendery. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat kay Patrol, Throy Abed, kabag sa kapagpagalagad sa Action Night Patrol Program. Miyerkules edisyon, labat ay magatakop, balik naman ni Buwas Huwebes. Aton sa lima patrol, unit reporter sa Action nga napalagad karong gabi, Action Roger Gutib, Nelson Pateño, Action BJ Apasible, Eden Abuso. Back to back sa itong piloto, Action Papang Nixon Tahom, News Center, Action Anti-Pensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pazon, backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT expert Christian James Menares. Transmitter Control Tower sa Balangkay Talog, Syudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa among Station Manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong alagad ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling at Diyos amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat at magdulog, magpangamuyo. Sa iyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sang Aksyon Radyo Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Good night. Bye-bye. Good night.